Sa number 9, isa ka Taipei-based nga team ang nagdaog sa pinakauna nga Bacolod International Pickleball Invitation. Gin-dominate ni Nilson Chen, isa sa mga kilala nga pickleball player, ang first Bacolod International Pickleball Tournament kagin patigayon sa One Pickleball Hub sa Lasal Avenue sa Bacolod sa weekend. Si Chen, upod ang teammate nga si Allen Manlangit, ang nagkampiyon sa men's double category. Sang ilagin lutos ang accomplished tennis player nga si Johnny Arcilla kag Nick Isagan. Nagkampiyon man si Chen upod kay Ko Jo-yu sa mixed doubles category sa liwat nga malutusan day Arcilla kag Irene Penados. Nagkampiyon naman sa women's doubles category sanday Medeline Sarosa kag Patricia Raimundo. First runner-up sanday Yu kag Irene Penados nga ginsundan nanday Winona Cobrado kag Fatima Amirol kag Bambi Hilota kag Jane Ratched Idos bilang second kag third runner-up. 76 ka mga picklers gikan sa China, Taiwan, Vietnam kag Philippines ay nagcompete sa two-day tournament. Ginsiling ni Charles Dumangkas, host kag organizer sa ginakabig historic competition, nga kabahin lamang ini sa mga tikang para matagaan sa oportunidad ang mga local pickleball athletes kag mapasanyog ang pickleball nga isa sa mga fastest growing sports globally. Ang pickleball ang nagsugod sa Estados Unidos sa 1960s. Kasubong ini sa tennis kag badminton, magluwas na lang may magamay ang court nga dimension kag mayara ini sang non-valley zone ukon ang red-painted area ang hindi pwede mag-counter hit ang players nga wala makabounce ang pickleball. Today is a milestone for our pickleball player. You are not just here to compete, but as ambassadors of the sport and hoping to build bridges across the nation. I think pickleball is different to another sport because pickleball I think is more social and then make new friends in pickleball. Doon mo nang ginaplano nila na they're going to include pickleball sa Olympics, but that's going to take a while. But it's inevitable, and maybe in a year or two, who knows?